Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pizza 2 na. Bulan sa Disyembre, tuig 2020. Oy, 23 ka adlaw na lang. Ag nabilin, Paskwa na. 30 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo ngaton talakayon para karon nga aga. Lain-lain ang panindugan sang tagsa ka mga local government unit sa bilog nga pungsod Pilipinas sa ginapangabay sang simbahan kon korpyo ang paghambalan didto sa Metro Manila. Halos tanan nga mga alkalde nagisugot nga adyason ang korpyo tunga sang gabi o kon alas 12 tubtob alas 3 ang kagahon. Agod tagaan ligwa ang pangabay sang kaparian sa mga pagtuluhan Katoliko nga magkapatigayon sang Misa di Gallo. Kay nagapangabay sila nga kon alas 3 tubtob ang korpyo, magasugod ang ilang misa alas 3:30 kag may 2 ka misa pa. O kon sa isa ka kagahon, 2 ka misa ang patigayunon. Amo ini ang nalabutan sa pagpinungkuanay kag subong sa meeting sa mga alkalde dito sa Metro Manila. O galing, subject pa ini sa aprobar sang Interagency Task Force. Kon bala, maghilisugot sila nga alas 12 tungang gabi ang korpyo, tubtob alas 3 ang kagahon. Sa piyak na bahin, ang mga mayor nagilisugot man nga idumili ang mga Christmas caroling, ang mga puloparte sa bulan sang Disyembre. Labi na gid ang Metro Manila ginpaidalong tubtob Disyembre 31 sa General Community Quarantine. Kag suno sa report gintalakay man. Bangod sining karon na lain-lain nga tindog sang mga kaprobinsyanan kun bala tugutan o kun hindi ang mga minor de edad sa pag-upod man sa Misa di Gallo. Ugaling daw mabulubudlay. Ginatalakay ini nga kung mahimo, hindi lang anay. Kay base kon, pag-abot sa nagkaigo nga panahon, pagtunga-tunga sa bulan sang Disyembre, base kon, kabay pa hindi lang ang kabataan na mo naman ang magpalapta sang virus sang COVID-19. So initanan, pagaplansahon sa sininga simana ang madamo nga mga isyo sa simbahan, sa mall, kag iban pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Balik kita sa Corpio. Kaina, dito ato sa Metro Manila. Diri sa Bacolod, anano ang mangin desisyon sang alkalde ni Mayor Bing Leonardia. Kay gamonitor ako kahapon, suno sa report ginpaboran ko no, sang Oversight Committee sang siyudad sa Bacolod, ang pangabay sang simbahan nga paliputon ang Corpio sa siyudad. Agod makapatigayon sang Misa de Gallo, umpisa alas 3:30 sang kagahon. Suno kay Councilor Archie Baribar, ang author sang Corpio Ordinance, ang pagpabor sa pangabay sang simbahan, kung tani ko no, nalakip na ini sa ipagwa nga executive order ni Mayor Leonardia sang ara kita ipaidalom sa Modified General Community Quarantine. Ti galing ang nabutang ya sa mando ekotibo ni Mayor Bing alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. So wala mag-serve sa purpose sa ginapangabay sang simbahan. Pero suno kay Councilor Archie Baribar, pwede nga gamiton ni Mayor Bing ang iya sini emergency power sa paghatag sang existing ordinance. Pwede ya kambyuhan, pwede siya magpilak liwat sang isa ka executive ordinance, mando bag-o abe, angot sa pangabay sang simbahan. Posibilidad guro nga pananaw ako nga hindi man niya pag-idingot ni Mayor Bing Leonardia ang pangabay sang simbahan. Due time lang nga ginutlo. Alas 3 ginapangabay, imbes ka alas 4, paisulon talang isa ka oras para nga makapatigay ng duwa ka misa ang simbahan sa Misa de Gallo. Hindi man mabugat nga pangabaya sang simbahan. Nagapati kita nga tagaan ini sang igtalupangod kag ginatawag na ton balang paghatag man sang ligwa sa aton nga simbahan. Importante man nga bagay mo sa mga tumuluo ang Misa de Gallo. Kinasigahom naton, hindi man ini pag-idingot ni Mayor Bing sa aton sini kasimbahanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo. niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo.
Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang ito. Silinya, bangod kay porting lagsanay sa Siabo, ang mga adik balik sa marijuana. Kahit ang Siabo subong ginaayam, hindi man pwedeng ecstasy, kay subong pretty kamahal man. So kung adik ikaw, nga wala ka man niya ikasarang magbakal, balik ikaw sa marijuana. Gapakilala ina, nga ang mga adik iya, wala kabilinggan kung wala man Siabo, balik sila sa marijuana. Kung wala man sang marijuana, sa una gani, sang tsimpo nga nagapadayaw ang mga adik, ang katsubong, ginahimo lang daw marijuana, kung abi daw marijuana, daw mga buangit bala. Bisan katsubong, ginalikit, padayaw, tapos magpakipot-kipot sa mata. Nga to balang daw kung abi, naigo na. Daw ginahimo lang nga daw kalingawan, nanamitan sila ya, nga adik sila. So ang bot silingon, kabudlay, man kumadumduman ko may ara na nga ginaduso pag sa kongreso nga himuon legal ang marijuana kay kuno bulong. Ano pagbulong naman? Nyati ang makabakal sini, ang may mga balatian lang nga makabulong among marijuana. Ini mga epilepsy, ini mga kuyap, ang bulong kunos na marijuana, ang akon kumadugangan. Hindi amo bala. Ginawa mo ng pugong, ginawa lagas ang administrasyon sa mga adik, karyaw, may ara paya ginaduso, ngay moon legal ang marijuana. Hindi na niya mapunggan na, purti ka na mo sang adik, kung adik kagapangitang ginawa mo. Bisan ano na lang, ang isulod mo sa lawas mo, para maumpawan ang ginapangita sang imo lawas, ang bisyo mo. Amo na bot silingon,
bisan lagson mong syabo, manaog sa marijuana. Kung lagson mong marijuana, balik sila sa syabo. Amo na nga, bisan anong himuon sa gobyerno, kabudlay siniya nga bisyo. Nga ini nga bisyo, gin-adapt na sa mga hubines, madamo nang nagagamit, hindi mo na mapunggan. Ang tanan halos gapangita na, gamala ng tutunlan, kung wala syabo, kung wala marijuana. Amo nang iban suicide, patay kung patay, basta makanuno. Amo nang pinsar nila ya, iba niya patay kung patay, basta makadeliver milyon, instant milyonaryo. O galing amo na, kung masiplatan ka sang gobyerno, kag mag-untay buol mo, amo na ng katapusan mo. So ang ako niya pananaw sini, bisan anhon mo nga pamatay ining mga drug lord nga ni, bisan anhon mo nga pamatay sining mga drug poser nga ni, matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, ako ya pananaw ko, hindi mo ni mapapas ang illegal nga druga. Hindi mo ni mapauntat kay mga nagaproduce sini, may nagapasulod sini, kag ang importante, may nagagamit sini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai, 54. Mabalik kami pagkatapos sini. Ako gali si Melchor Legaspi. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalag na. Malasig
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. At magaduluong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, internasyonal, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension. Manila Broadcasting